Labing-una nga Miss Iloilo 2020 nga isa ka licensed physical therapist, ginkoronahan na. Yaring balita nga aton gintutukan. Nangin mainit ang pagpaindis-indis sa mga kandidata sa Coronation Night sang Miss Iloilo 2020 kagabi. Napuno sang tumalanaw ang West Visayas State University Cultural Center. Imbukada pa lang sang production number, todo hinugyaw na ang mga supporters sa ilang mga kandidata. Ang 11 ka mga Lin-ay, todo project sa ila swimwear. Ginpakita man sa mga kandidata ang ila kaalam sa Q&A, subong man ang ila advokasya. It will be such an honor to bring to the global community our very own hablon, which represents dedication, hard work, and creative side of every Ilonggo. We are not only beauty here on stage, but also with a purpose. Second runner-up si Sharami Solosio. First runner-up si Kesha Ramachandran. Miss Iloilo World si Ann Palmares. Miss Iloilo Binibini si Karen Mendoza. Samtang ginkoronahan naman bilang Miss Iloilo Universe 2020 ang 24 anyos nga si Rabia Mateo, isa ka licensed physical therapist sang Balasan, Iloilo. Sila ang mangintiglawas ng syudad sa mga nanari-sari nga national pageant. This is a perfect way to give another perspective in our celebration of our annual devotion to Señor Santo Niño. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.